We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Mga balita, katututukan, subong sa One Western Visayas. National Transport Strike kontra PUB Modernization, ipatigayon sa April 15 kag 16. Pila ka mga commuter, nagpabutyag mabudlayan kun ma-face out na ang traditional PUJs. 5 ka oras nga brownout na eksperyensyahan sa Bacolod City kag pila ka lugar sa syudad kag probinsya sang Iloilo kagabi, tugtog kagahon. Malapad nga kahilamunan sa Banwa sang Saraga, ginlamon sang Kalayo, samtang nagabiyahe nga bus na sunog sa Aninaw, Iloilo. Mga manok kag pabo, nasa puan patay kag wala na sang kasudlan sa Pontevedra, Negros Occidental. Nga aayhan. GMA Regional TV 1 Western Visayas. Mayong hapon ini ang 1 Western Visayas masaligan sa saransang kamatuoran kagulasang ginadampigan. Ako si Jethro Charlatan live sa GMA Iloilo Station. Magandulong sa inyo sa pinakadako at komprehensibo nga mga balita sa Kabisayan nakatunggan. Ako si Retriatos live diri sa GMA Bacolod Station. Mga kapuso, pila ka mga commuter nagapabutyag nga mabudayan sa tiyon nga ma-phase out ang traditional PUJs. Mga puso, pila naman ka mga transport group at organizations kag pati mga kooperatiba hindi magupod sa ikasang transport strike nga ginatulod sa grupo nga Maribela. Si Zeng Kilantagsasa nakatutok live gikan sa Barangay Luna, Haro, Iloilo City. Zeng, anong later? Adrian, nagpahayag ang pila ka transport group na nagasimpatya sila sa grupo nga manibela apang hindi sila magaupod sa duha ka adlaw nga transport strike. Duha ka adlaw nga untak biyahe sugod sa Lunes, Abril 15 ang sabat sa transport group nga manibela sa anunsyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na wala na sang extension sa consolidation sa mga traditional PUJ. Diri sa Iloilo apisar nagasimpatya sa mga wala pa na consolidate nga PUJs, wala sang magaupod sa strike. Okay, kami ya, consolidated na kami. Ako yung pili ko upod sa mga strike o rally dira. Tapos na kami. Looy ka man tani, tiyanan mo kung amuna ang pasang gobyerno. Ay, amon, sumod mo lang kami. Sa Bacolod City, wala sa magauntat biyahe, pero may hiwaton nga parada sa Lunes ang pilaka transport groups. May noise barrage nga ipatigayan nga pagasundan sa protest rally kag candle lighting. Ang aton nga palawagan sa sining April 15, amo ang pagbalik sa aton nga 5 katuig nga prangkisa, ibasura ang consolidation extension. Sa Mayo 1, ginalantaw nga madula na sa Dalanon ang mga wala nakapakonsolidate nga traditional PUJs. Apang subong pa lang, nagalagsanay na ang mga sumalakay diri sa idalom sa aga ng flyover para makasakay sa jeep. Paano na lang kung madula pa ang pila ka traditional jeepneys? Pareho subong ka una pa kami tapos nauli lang iba nakauna na sakay. Tapos ako may ginahabol pa ko mo. And us students, especially diri sa aganan, wala may gaaging other jeep aside sa traditional jeep po, abi. Wala modernized jeep pala. So, mabudayan din kami. Para sa driver sa kooperatiba nga si Larry nga nagabiyahe sa Potota na mas mapuslanon sa gihapon ang traditional jeep. Okay man modernized pero mas okay hindi yan sa traditional, ma'am. Kahit diretso gito sa amon sa uma ang mga pasayro. Okay, kung duhalin sa uma, may mga karga-karga ang pasayro, ma'am. Ikon sa modernized, doon hindi guro makaano ang pasayro kayo. Sa baggage bala, why man sila baggage? Suno sa LT4B6, masobra 60% sa mga traditional jeepney sa rehiyon ang nakakonsolidate. Nagpasalig man ini nga hindi mangin problema ang PUJ units sa Mayo 1. The figures that we have give us assurance that there will be enough supply to cater to our commuters. Jane
Personal sa LT4B6, ginahulat nila ang memorandum circular kung ano mangin mando sa DOTR pagkatapos ng deadline sa consolidation sa mga PUJ sa April 30. Kutob naman sa mga magabiyahe nga unconsolidated ng mga PUJ, umpisa May 1 ang Makabig Coloro. Jert? Manamugid niyang salamat sa update ka po sa Zen Kilantang Sasa. Ay, lakyo, mga puso, pila naman ka mga bakulenyo. Wala tinulugan bangun sa malapit 5 oras ka brownout kagabi. Samtang pinakalugar sa Iloilo City, pati man sa Iloilo Province, naka-experience man sa brownout kaina sa kagahon. Yaring balita ng aton gintutuka. Sang Lunes lang nabuhi ang paglaob mga bakulenyo. Sang presidente mismo ang nanguna sang ceremonial energization program sang Cebu Negros Panay Backbone Project sang NGCP ngayon nilantaw sa bansa kakulang sang supply sa kuryente. Apang pilalang kadlaw na kaligan, balik agunto ang masobra 50 mil ka konsumidor sa Sineco bangon nagluntad ang brownout sa Bacol City nga nagsugod alas 10 sa gabi kang naglawig sang 5 oras. Unscheduled power interruption na tabo nga nag-apekto sa Alhis kag Murcia feeders. Galing man netizen, todong reklamo sa social media. Ang Sineco, temporaryo pa maging deactivate ang comment section sa ilang social media page bangon sa mainit nga balatsyagon sa mga apektado nga bakulod doon. Ito man lang sila mabasol nga muna ang pananawa nila sa Sineco kasi huwag na sila kabalusang tutuod yung tatabo. Tumtum karon, wala pa natubo ng kausa sa power interruption nga nagsugod sa Bacol Dalhi 69 kV kag Bacol Bata 69 kV aerial ground. Ayon naman sa mga residente, sa sud-sud nga perwisyo, nagkaangay lang kuno nga may mabaton man nga diskwento. Apat na oras na anong ubra si Stiko naman, tapos ang bill taas naman. Pila kami sa bisyemento apektado na bangod sa padayon nga pag-drop sa supply sa kuryente. Pasaling sa Sineco, ginatutukan na nila ang pagtumod sa rason sa brownout. Sa Iloilo City, apektado man sa brownout ang pinakabahin sa Lapas, City Proper, Molo kag Bilog naman Doriao. Pasado alas 11 na wadan sa kuryente kag natigayon nga mabalik ang tanan niya apektado ang feeders pasado alas 3 sa kagahon. Nadulo man ang supply sa kuryente sa Banwa sa Barotac Nuevo, Dumangas sa Santa Barbara nga naglawig man sa kapin 5 oras. Ginalantaw ang brownout ang resulta sa pag-flush out sa mga nagsupot nga yabok sa insulators sa pose sa kuryente bangon sa ulan kagabi. Na-deposit din na siya ng mga yabok sa mga insulators. So pagka maulanan ganin siya, ga-flush over siya, kagigapilit-pilit na siya. Kung wala naman siya damo na permanent nga fault, mabalik naman ang power sila. Omicaril Gasilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Hindi magnubot sa 5 miyembro sa Board of Directors kag opisyal sa Iloilo City Government Employees Multi-Purpose Cooperative nga naangot sa ginapahayag maanomaliyang loans pasakaan sa kaso sa Iloilo City LGU. Ini ang gintutukan ni John Sala. Halos may isa katuig na sang nabalahuba ang kapirdihan sa Iloilo City Government Employees Multi-Purpose Cooperative dugas ang minilyon nga utang. Subong may makasuhan ng investigating teams ang Iloilo City Legal Office. Hindi magdubo sa 5 miyembro sa Board of Directors kag officers ang ICGEMPC ang kasuhan sang syndicated large-scale estafa. Ang aton lang niya isa ka-lately nga nakuha is the confirmation from the bank ang mga checks issued, which is I think magkagamol ang mga check issued nila. We are structuring a case for violation of PD 1689 in relation to RPC Article 316 sa paragraph 4. Pwede mo man ni siya mabilong sa tawag na syndicated large-scale estafa. Halin sa natumo ng may mga kapaltahan, tigayon na nga nakakolekta sa malapit 6 million pesos gabayad sa ilang mga utang apang madamo pa sang sulukton. Nagpamalibad na si Atty. Arenyo nga hingadlan ang mga pasakaan sa kaso. Ang mga pasakaan sa kaso, mga opisyalis nga may direktang kailabtanan sa releasing o pagpagwa sa pondo. We know who were the officers before and they have the habit nga nag-release sila sa checking. Sila man mismo nag-aperma. No? So in between them, those are directly involved sa releasing it. Nagpasa man sa mga sulat ang mga natungdan sa City Legal Office nga nagkapromisa nga magabayad sila sang 50,000 pesos kada bulan. Upod kay Hans Disyerto, John Sala. 1 Western Visayas. Ala, ano ni, mga
puso na sapuan mismo sang amo nga wala na sang kabuhi ang anong ka mga manok kag duha ka mga babo sa bahin sa purok sang Pagita Barangay Antipolo sa Banwa sang Pontevedra Negros Occidental. Makitaan nga may mga pilas sa nagkalailain nga bahin sang lawas kag wala na sang kasudlan ang mga sapat. Sunaw sa Pontevedra Police, wala man nakabati sang gahod ang amo pila ka oras antes sa sapuan ang mga hinuptanan sini. May pila ka mga residente nga nagaduda nga aswang ang may kahimuan sini apang nagapating kapulisan nga sapat man ang naghibo sini base sa parehong mga insidente nga ilan na respondihan sa iban nga mga barangay. Nagapadayon pang investigasyon, nalubong naman ang mga patay nga sapat. Amuntong kinambal siya mga lapit balay kag mga taong aswang daw. Pero may mga amo mga puti na incident tapo sa ibang pero sapat man daw halo o nga wildcat. Mga kapuso, serious ang pagpangawat sa Barangay Balabago nagtugas ang kakugmat sa pila ka mga residente. Haro PNP nagapati nga may yanas ang grupo sa likod sini. Iniang gintutukan ni John Sala. Hugot niya ginabantayan ni Manong Jose ang gates ang Ilabalay. Basta gani man ugtulog na sila sang iya pamilya, ginasikyar gid sini ang mga kandado sa gate. Una is gina-make sure namon nga may kandado ang gate. Tapos ginabuyan ang ido ng gabi para in caso lang kung may mga kasulod, at least ma-aware kami kay magkahod ang ito. Inibangod halin sang Enero sa mga tuig, pila ka kaso na sang kinawatay ang nagalugta diri sa Barangay Balabago. Hindi na siya sa subong gid safe. Kay mostly sa palibot namo di damo kinawatay. Kung hindi gani mga balay ang ginasulod sa makawatan, mga bisikleta o battery sang salakyan ang ilagi na punteriya. Pinakauli nga na biktima ang balay sa isa ka subdivision sang Abril Gis. Nakuha sang kawatan ang malahalon ng mga kagamitan kag kwarta. Kahapon, nadakpa ng suspetsado. Mismo ang punong barangay sang Balabago. Tutayan lang makawatan sang battery sang iya salakyan. Wala kami kausar sang multicab sang barangay. Kay layo pa makita na. Kami pa magsaturate kami sa mga Corpio. Gasinggol na lang ang mga motor na usan namo nga ang kasanay na lang. Bangod sini, maskin pahugot pa sa barangay ang ila pagpatrolya. Suno sa Haro PNP, hindi lang sa Balabago madata ang kinawatay kundi sa Bilog Distrito sang Haro. Nagkapating kapulisan nga may grupo sa likod sini. Nakita nato ang modus, no? Pareho. Pareho ang modus. So, posible nga isa ni sila ka grupo hindi magbubuo sa tatlo ka tao. Problema naman sa barangay officials kag otoridad ang masami pag-arigluhanay na lang sa tunga sa tagreklamo kag sang madakpan nga kawatan. Kung hindi kita magpail sa kaso, sige-sige, liwat-liwat lang yan ang ila ubrahon, no? Upo kay Hans Disherto, John Sala, Juana, Western Visayas. Sa special session nga ginpatigayon kaina sang aga, gindeklarar sang Sangguniang Bayan sang Sara Iloilo ang pagpaidalom sa banwa sa state of calamity bangon sa halit sang El Nino. Ang deklarasyon ang base sa rekomendasyon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council. Base sa datos sang MDRRMC, kapin 2,700 hectares sang humayan kagkamaisan ang nahalitan sang tuman nga init. Ini ang may katumbas nga malapit sa 90 million pesos nga kapierdihan sa kapin 2,200 ka mga manguma. Mayaran sa nga 3 million pesos nga quick response fund ang banwa kagini ang gamiton sa bulig nga igahatang para sa mga apektado nga pumuluyo. Sa kada farmers, tagana naman sila sa nakagaigo nga bulig. So, siguro may support ba ng province kasi nag-submit man ang agriculture natin sa province. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Mapusog generasyon naman niya tubig sa kabarangayan sa Bacol City, gindugangan na apang kulang sa gihapon. Water tanks ginpahamtang na sa pila ka mga lugar. Yari balita nga itong gintutuka. Nagkutkot na ang mga personnel sa Bacol City DRMO sang bago nga pagkakuhaan sa tubig sa malapit sa reservoir sa isang resort sa Nabukidnibahin sang Barangay Alanginan. Ang reservoir sa resort sa lugar ang ginakuhaan sa tubig nga generasyon sa kabarangayan.
Sumungad daw, kapin 40,000 liters kuntani ang kuhaon sa DRMO trucks kag Red Cross volunteers para irasyon sa barangay. Apang 9,000 liters lang ang nakuha sumungaga sa main reservoir. Imitungod, fully booked na resort. Gani kinahanglanon nga mapuno ang pool sa resort. Nahibaluan nga nag-ayo lang LGU sa Tag-iya nga magsuyop tubig agud irasyon sa mga barangay. Makape kay kung magkuha di sila tubig, magamay ang tubig naman pa doon sa big pool. So hindi kami makapapuno overnight. Sinang Biyernes, ginrasyonan ang barangay 30, 27, 33, porsyon sa Manzilingan, Villamonte, Handumanan, Estefania, Kagtakuling. Walang ma-adjust kaya sir, kanya-anyo lang kita kung sa darong ginapang mamagpapatuloy basit sila naman dalang ubusan. Ang iba nato, yung mga like volunteer groups, may na-inas lang ang ginapuhaan. Tag-apat lang karegular nga balde ang ginahatag sa kada pamilya sa water rationing. Kalma lang muna na itagabakulod na kay ginamatamat mong dinamong kayo kay sako mong diberta na mong dadlaw. Ang pigadong rasyon ang ginapanghakroy sa mga residente. Sa karon, nagpahamtang na sang 17 ka water tanks ang syudad sa Barangay Handumanan, Mansilingan, kag Villamonte. Opo Kirill Gasilio, Adrian Prietos, One Western Visayas. Mga kapuso, masobra 5 ka hektarya ang kahilamunan na sunog sa Zaraga, Iloilo. Sa Banwa sa Nganilaw, Ceres Bas na sunog. Ini ang gintutukan ni Tess Ordales. Nagdangat sa ginabulubanta 1 milyon peso sa halitan naging tuga sa Ceres Bus matapos na niyang nasunog sa barangay Sambag, Gulo, Banilaw, Iloilo. Base sa investigasyon sa Ganilaw Fire Station, magalas 9:45 kay nasang aga, samtang padulong ang bus sa Iloilo City halin sa Concepcion na matiyagan sa driver nga nagabisyo ang makina sini. Gilayon niya iningagin padulog kag sang insekyarang makina sa likod ng porsyon sa bus na diskubrihan nga nagkakalayo na ini. May kaugalingon ng fire extinguisher ang bus apang wala na sini na sarangan ang kalayo. Napalong lang ini sa nagabot ng mga bombero sa Nganilaw. May 45 ka mga pasahero ang bus apang wala man sa nakaagom sa kasamaran sa among insidente. Leakage sa fuel line nga naglabo sa turbo sa bus ang ginatumod sa Nganilaw Fire Station nga gintunaan sang sunog. Ang heat itself then ang iyang fuel line ang niya is muna ng fuel car then kung nakita na ito nag-surround na ito ang oxygen. So the three elements of fire. Gintupukman sang kalayo masobra 5 ka hektarya kay Labunan sa Banwa sang Zaraga, Iloilo pasado na 7 kagabi. Nagumpisa ang kalayo sa barangay Baludos sa madasig na naglapta bangon sa mabaskog nga hangin. Halos 3 ka oras at isang deklara sang far out ang Zaraga BFP. Ginalantaw nga posible may nagtutod kag wala napatay sila ang kalayo, rason nga naglapta. May nagtutod? Kasi ang muna pinaka means nga mas kung mas pagali ang paghawan mo. Alam ka kasi siguro hindi alam masarangan nga kaplako ni Impo. Ito nga around 6 o'clock nga may gadapok. Magin mo na. Sas or Dallas, One Western Visayas. Mapusog ni pasakaan sa kaso ng murder ang suspetsado nga nagkilopatay sa dog groomer sa isa ka vet clinic sa bahin sa Durango Street, Pasig City. Sunod kay Lieutenant Colonel Benjo Clarite, hepe sa Pasig City PNP, napasaka ang kaso na Jess kahapon sa aga. Nakilala suspect base sa tuwas ng CCTV footage kag sa testimonya sa pamilya sa biktima. Daan niya hiligutanon ang nakita niya motibo sa kaprisan niya kaangos sa insidente kung saliin may nakabais ang biktima. Padulumaan niya ginbantayan sa 2 ka mga suspetsado biktima kag samtang nagabukas ini sa clinic ngayon ginaubrahan ginsulod kag gintiro ini sa likod. Sa iban pang balita, anay preso nga nalakip sa priority target list sa pagdusos ang ilegal nga droga sa Iloilo City na dakpan sang kapulisan sa lapas. 8 milyones pesos nga balor sang ilegal nga droga kag armas luthang na recover. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. Mismo sa sulod sang balay ni alias Damian, 49 anyos ang kaingin lapas, ginkasa ang bypass operations ng City Drug Enforcement Unit. Nabaklan sang posher buyer ang subject ng suspected shabu nga nagabilis ang 12,000 pesos. Dugang malapit 400 grams ang suspected shabu nga ginabanta nagabalor sang 8 million pesos ang nakuha sa subject. May na-recover pa ang 45 caliber ng armas. Si alias Damian ang ginakabigdako nga drug personality sang ICPO. Ang information naton may contact siya alin sa Manila. Particularly ang contact niya kuno dito sa Monte mo nag-facilitate sa iya transaction kag pagbagsak na dire hindi mo na magdugay. Sa masobra isa kabulang intelligence operation na aktuhan gid ang subject makaduhan na ini nga na preso bangod sang kaso sa illegal nga droga. Hindi bot sing ganon nga na recover naton dire sa Iloilo City
ikonsumuhon sa mga tao nga ari lang di sa Iloilo City, but it will be distributed man sa ibang pagit nga lugar, hindi lang Iloilo City. But gapasalamat kita no, tungod nga ining aton mga operatives sige-sige sa pagpanakop. Wala na naghatag sang pahayag si alias Damian, preso na ini kag nagapangatubang sang kaso nga paglabas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas. Mapo sa PDEA ang Philippine Drug Enforcement Agency gintukod para magpanguna sa kampanya sa gobyerno batok sa ilegal nga droga sa pagduging sang supply sa illegal drugs. Dirisado sa Western Visayas, ang ginahimo sang PDEA tutukan ta sa ato Jimmy Regional TV Interview Scopon si Kip Salinas. Humalin sa nagsulod ng tuig 2022, tub-tub subong nga 2024, nangin talalo pang doon ang tuman kasako ng mga operasyon sa otoridad batok sa ilegal nga droga. Ini ang nagresulta sa pag-recover sa binulto nga suspected shabu nga ang valor nagdangat sa minilyon ka pesos. Nagikan sa maninit ka supplies ang tion sa administrasyon ni Anay Presidente Rodrigo Duterte kung sariin gindeklara ang gyera kontra droga. Nga bala gulping nagsaka ang supply sining sa rehiyon. Actually sa global scale, no, mataas talaga ang supply ng illegal drugs. Dalawang factor yung nakita namin. Number one is yung demand. Historically yung demand natin medyo madami before, no? And second is yung border control issues. Marami tayong ports, no? Medyo mahirap siyang, very challenging yung pag-cover. Talalupang doon nga kalabanan sa mga operasyon ang ginapatigayon sa kapulisan. Kagun lang taon, may pagbahar sa mga operasyon sa PDEA. Ano malang ginahimo sa ahensya? Data will show na from 2023, nagkaroon ng significant increase, no? Yung operation natin. That is from 510 to 771 operation this 2023. Nung first quarter, when I assume as regional director, nagkaroon tayo ng additional units. Tatlong operating units po ang binuo natin. Isang regional special enforcement team at dalawang seaport interdiction unit. Magluwas sa mga operasyon, ano pa bala ang ginahimo sa PDEA para ang pumuluyo, mapalayo sa illegal drugs? Meron tayong dalawang strategy, no? Sale pa din naman supply and reduction strategies. Pinapalakas natin yung naitatag before na seaport interagency anti-drug task group. So meron din tayong upcoming seaport interdiction training po. Again, upang mapalakas, ma-educate sila sa seaport interdiction. Then, nagsagawa rin tayo ng canine refresher course. Ang mga ahensya sa gobyerno, ang gara lang para magbantay. Apang ang desisyon, kuluyag na mangin hilway sa ilegal nga droga ang aton komunidad, yara sa gihapon sa aton. Upod, Genuel Porquia, Kim Salinas. One, Western Visayas. Pila ka mga taxpayer, wala na ginulat pa ang deadline sa filing sa income tax return sa April 15. Filing, wala na sa extension sunod sa BIR. Iniangin tutukan ni Zen Kilantang Sasa. Temprano pa nagpadulong sa talatapan sang Bureau of Internal Revenue District Office sa Iloilo City si Ronaline. Nagpila iniagod makafile sa niya annual income tax return o kon ITR, agod makalikaw sang kagutok bangod tubtub Abril 15 na lang ang filing. Palawala ko ng penalty. Ma'am Kaiban, may penalty na na. Sunod sa BIR, wala na sang extension ang filing sang ITR, gani ginahinyo sang ahensya. Ang mga taxpayer nga kon mahimo maghingagaw sa pagfile, 25% nga surcharge kag 12% nga interest ang ikapatuman sang BIR kutob sa mga hindi makahinga ngagaw sa deadline. Sa una, aton yung filing sa ITR manual lang. Pwede sa bank, pwede din sa amon sa BIR. Pero tungod nga ang move sa BIR nga maging digitalized na kita, so may ara na kita nga online platform which is the electronic filing payment and payment system. Target sang Revenue District Office 074 nga makakolekta sang 11 billion pesos subong 2024. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas. Bangod sa kakulba nga madalahig sa kinagamo sa tunga sang puwersa sang hunta kag sa mga rebelde, madamo nga pumuluyo sang pungsod Myanmar ang nagapaamulya subong sa katupad sini nga pungsod Thailand. Ini matapos ginbuksan sang Thailand ang border sini para sa mga civilian nga nagalikaw sa pila na kaadlaw nga kinagamo. Naka-alerto naman ang militar sang Thailand matapos maglabot na malapit sa border sang duha ka pungsod ang pag-inkwentrohan ay sa magtimbang abahin.
Nagdangat sa 110,000 ka mga pumuluyo ang nag-evacuate sa Orenburg City sa Russia. Bangod sa pagbinaha sa madamong lugar sa mga pungsod, kag sa pungsod Kazakhstan, matapos mag-awa sa ang tubig sa ikatlo sa pinakamalaba nga suba sa Europa. Base sa report, ang tubig nga nag-awa sa pangpangsang Ural River ang nagataas ang duha ka tapak tubtob 10 metros. Sa Kazakhstan, 17 ka probinsya ang ginpaidalom sa state of emergency. Ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Mga puso, mabatsyagan mo naman gid bala ang init. Bautuma na gid ang kapaang sang tiyempo sa madamong lugar diri sa Pilipinas. Kag sunod sa pag-asa, magapadayon pa ang pagluntad sa easterly sa masunod nga bulan. Ining warm kag humid nga hangin halin sa dagat Pasipiko nga nang in dominant weather system kun tag init o kag dry season. Apang wala gihapon ginadula ang tsansa sang ulan sa pila ka lugar. Base sa datos sa Metro Weather, may tsansa sang lapta-lapta nga ulan sa Aklan, Antique, Capiz, pati man sa Negros Occidental. Maraming man ang tiyempo sa iwan mga bahin sa pungsod magluwas sa localized thunderstorms. Samtang naglabot naman sa 43 degrees Celsius ang maximum heat index sa Bacol City kag Iloilo, Subong adlaw. Mga kapuso, Iloilo na lakip sa cheapest destination subong at summer sa Southeast Asia. Sunod sa isa ka booking platform. Manaming nga pagkaungtag matahong nga tourist attraction kila lang sa ginabalik-balikan sa mga turista sa City of Love. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa. White sand beaches, churches, kag heritage houses ang pilalang saluyag lagawan sa mga bakasyonista sa Iloilo. Bangod madamo sang budget-friendly nga mahimo makadtuan, nalakip ang Iloilo sa most affordable destination sa bugos ng Southeast Asia nga nagapanglima sa listahan sang isa ka booking platform. Subong nga summer, patok ang Gigantes Island sa Carles, Iloilo nga ginakabig hidden gem bangod sang katahong isang isla. Crystal clear waters ang ma-enjoy sa kadagatan sang Concepcion. Ginapabugal sa mga Ilonggo ang mga bike lane kag Iloilo River Esplanade sa City of Love. Kung hapo nami kapin pa if may ara bala nga scenery nga sunset, makita mo gidya dara sa tulay nga kanami siya. Ang mag-asawa nga ini nga halin pa sa Nueva Vizcaya na amaze sang katahom sa Molo Mansion kag St. Anne Parish Church. Napakaganda ng Iloilo kaya mga turista, halina kayo dito. Dito na kayo mamasyal sa Iloilo kahit first time lang namin. Hindi man dapat madula sa listahan sang foreign tourists ang Museo Iloilo para hibaloon ang manggarano ng kultura sa Panay. Well, first time I came here, I feel very safety and quiet city in Philippines. Yeah, so I'm very happy to stay in here. Isa man sa ginabalik-balikan sa mga turista ang pagkaon kaangay sang batchoy, pancit molo kag madamo pa. Sikat ang batchoy nga local delicacy sa mga Ilonggo bangod sang mainit nga sabaw kag manamit nga Mickey noodles kag sigurado nga mabusog kagit. Kag mga kapuso, mas manamit pagid kun may puto nga isaw-saw sa sabaw. The best. Ang sa kanyo din sa ang sabor niya din. Taga kwansa ang uniqueness ang sa sabaw. Magluwas sa ginapabugal nga destinasyon, kultura kag pagkaon, babatsyagan man sa mga turista ang mainit nga paghigugma kag pag-amuma sa mga Ilonggo. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas. O, panaad na mga puso'y paluntad sa kapulisan sa Bacol City kag Negros Occidental ang gun ban sa magsaulog sang panaad sa Negros Festival 2024. Ang gun ban ang magasugod 12:01 a.m. sa Abril 15 kag magatakop 11:59 p.m. sa April 21. Suspendido man ang tanan niya permit to carry firearms outside the residence sa mga licensed gun owners sa tiyon sa panaad agon mapaluntad ang kalinong kag mapaiway ang ginamo sa okasyon. Liga niya si Mana sa nagpatigayon na sa final security plan presentation ang kapulisan sa mga LGU ang kabahin sa selebrasyon.
ang panaan ng inakabing Mother of All Festivals sa Negros Occidental. Balantayan, sumugod Lunes ang ginakalangkagan niya Festival Dances Competition sa mga LG Food Fair, Cultural Presentation, kag mga nagkalainlain na konserto sa Balad Park and Stadium sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Nag-enjoy si Marian Rivera sa role bilang alien kag Mommy 2 sa My Guardian Alien. Malapitin ako na sa iyo live bilang Mommy kay Zia and Sixto. Bantayan mga kapuso My Guardian Alien at 8:50 p.m. sa Jumay Prime pagkatapos ng Black Rider. Idol kids ang viewers sa panaban ng karakter ni Joe Berry as attorney ni Leth Matias. Sa pihakabi sa papakinabaw sa iya, nagabato siya kanagabalindugan sa insakto. Bantayan ang Leth Matias attorney at law 3:20 p.m. sa Afternoon Prime. Nangin magkalawatawan ang eksena kung sarin kin-reveal ang resulta sa paternity test ni Christy sa karakter ni Jasmine Curtis-Smith. Nagwa nga si Leo ng tatay pero kinlain ini ni Christy. Bantayan ang asawa ng asawa ko 9:35 p.m. sa Jimmy Prime pagkatapos ng My Guardian Alien. Patuloy na bala sa ating mga puso dito sa Western Visayas. Kagsumong man sa ating mga puso abroad, madamong asalamat sa pagtutok. Ako si Irene Preto. Kapuso, mag-isa kita kag hibaloon ng mga balita tungod local news matters. Ako si Jethro Charlatan, ini ang One Western Visayas, bugos nga puwersa para sa mas dako nga misyon kag mas masangkat nga pagserbisyo sa pungso.